Iloilo City Government nagapanghanda sa pagnubo sang Internal Revenue Allotment o KONIRA. Samtang Mayor Jerry Treñas nagpasalig nga pamatian ang mga komento kag suhestyon para sa PPP market design. Duwa ka tuig ang magadubo ang Internal Revenue Allotment o KONIRA sang Iloilo City. Suno kay Mayor Jerry Treñas, alalangay ini sa iban pang syudad kag munisipalidad sa bugos nga pungsod bilang epekto sang pagnubo sang koleksyon tugas sang pandemya. Humalin 2020 to 2021 nangin manubo ang tax collection bangon sang pagsirado sa mga negosyo kag pagdula sa mga trabaho. Ganit diri sa syudad sang Iloilo, ginabanta kapin 300 milyones pesos ang mabuhin sa IRA. Ini bangod nga ang computation sang IRA is 3 years back. And amo gina ang 2023 sang 2020 amo gina ang paglala sang COVID kag nanaog collections, no. We were told nga by next year and 2024 manaog man gyapon ng IRA ta, mabalik lang kita sa 2022 level sa 2025. But sugod next year, the full implementation na sang Mandanas. Lakip sa posibleng maapektuhan ang mga implementasyon sang SSL 5 nga may delay suno sa alkalde. Pati ang pondo para sa national government officials ang mahimuman magnubo. Ganit nagapangay isang paghangop si Mayor Treñas. Ang SSL 5 nga fourth tranche ginsuok na to naton sa proposed budget effective sa July. Kay manaog aton IRA, no. Ang COLA sang mga national government officials kag employees ginadugang inbutang taman to pero reduce ang amount kay hindi ta ma-full. So ayo maka-intindi man ang tanan nga empleyado nga hindi kita ka implement sang SSL 5 fourth tranche effective January kay kadamo gid sang aton nga kinanglanon palagson. Madulaan naman sang pondo ang bulong kag bakuna gikan sa Department of Health, gani ini ang dugang nga pagpanghangkat para sa lokal nga panguluhan. Suno kay Mayor Treñas, tinguhaan sang Iloilo City Government nga mangin minimal ang epekto sang pagnubo sang IRA, pinaagi sa pagpangina sang pondo para sa iban pang nga serbisyo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Nagpasalig si Mayor Jerry Treñas nga pamatian sang lokal nga panguluhan ang mga komento kag suhestyon sang publiko angot sa disenyo sang Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market. Nahibaluan ang duha ka merkadong ipaidalom sa public-private partnership kaupo ng SM Prime. Sa nagligad nga Sabado, personal nga nagpadulong si Mayor Treñas sa Manila para makita ang mga proposed design kag iyagin pabutyag nga importante nga mahatagan ng importansya ang opinyon sa mga Ilonggo. Last weekend, ang kadto ko sa Manila, gintan-aw ko to ang proposed design sang aton central market kag terminal market, no. May mga comments pa kami, but ginapasa taman na Japon sa aton nga mga pumuluyo. Kung may mga comments kag suggestions, mamati man kita gyapon. Dugang pa sang alkalde, pila sa ginatunan amo ang paggamit sang climate resilient features sang duwa ka mga building. Importante man ang wastewater treatment facility para mapabilin ang katinlo sa mga merkado. Ginakonsidera man ang pag-obra sang malapad nga parking space para mangin komportable ang mga bumalakal. Ang ining markets will be, I think, the first green markets in the Visayas, no. It will be making making use of solar panel, natural light, natural ventilation, may wastewater treatment plant kita. That means ang aton nga wastewater i-treat dason mausarta para mamonyag, mausarta para mag-flush ang toilets. There will be 300 plus parking. We are asking them if they can double the number of parking slots to almost 700 kada isa, no, para matawahay para sa tanan. Ginalauman, magalawig sa duha ka tuig ang pag-obra sang PPP project. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.